Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:31. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon. Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-4 na nga adlaw sa bulan sang Agosto to'y 2020. Liwat kita nga magainop danay mga kaaksyon. Tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita lamang mahisera ninyo ang mga nagluntad nga mga balita diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag sa Bugos man nga Region 6 kag Bugos nga kalibutan. Samtang iban sini nagatimo-timo na kay tigpalanyagana. Sige, pag-relax lang kamo, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga odto. Ang importante, kunyara kamo sa guwa mga kaaksyon. Ilabi na sa mga kaaksyon tadra nga may mga importanteng hilikoton sa sining adlaw, dapat naka-face mask gid lamang kag naka-social distancing. Amo na dang dapat nga ipairal mga kaaksyon. Kunyara kamo sa guwa sang inyo sining nga puluyan.
Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa mga barangays kag kapurukan naton diri sa syudad sa Bacolod. Kabayonta nga oks lang kita matapos nga kadamo sa mga pasyente, no? Mga positibo sa COVID-19. May mga lokal kuan kita diri, mayari lang sa syudad sa Bacolod. Mayara man mga OFWs kag mga LSI nga yara naman sa quarantine facility. Ang iban yara sa home quarantine, mga kaaksyon. Pero dapat ara lang sa inyo tagsa ka mga puluyana sa mga positive tang mga kauturan. Malampuwasan tagid ni sa mga kaaksyon tadra sa bahin sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side man kag sa Bugos nga Region 6. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Oks lang kamo dira. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa diri lamang madugay. Ini may kang tanan sa 7 ka mga PBO employees nga direct contact sang COVID-19 positive patient negatibo sa swab test. Sisyon sang sanggunian panlalawigan balik online subong nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, ikabalita ni Aksyon Dale Salazar, 95% sa mga nadakpan sang task force disiplina ang wala nagasuksok sang face mask. Traffic enforcers wala pa ma-deputize para magpangdako. Kag kalakip man mga kaaksyon, balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eden Magbanwa. Ini o kung Eden Magbanwa, Eden Abuso. Doon na, nung nagsaylo na si Aksyon Eden. Sa kay Aksyon Eden, no? Aksyon Eden Abuso, BCPO nagapabilin nga COVID-19 free, duha ka trackers team sang kapulisan para sa contact tracing padayon nga nagabulig sa City Health Office. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden. Nokpo nagahulat sang guidelines sa god preparahan ang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga himuon vaccination center ang police stations. Pero silingkod daw sa kalayo, mana nga klase sang senaryo nga ang police station, imuon mo iya vaccination center. Kadamo sa mga health centers diri sa palibot sang aton sining lugar. Pwede malang na. Nga police stations gidyabi, ang pulisyara lang na iya ma-supervise kag magabantay sa anuman sining nga senaryo. Karon dulaan ta na sila sang balay-balay na nanungwa sina man. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso. Western Visayas naka-record sang 92 ka mga medical frontliners kag 70 ka mga non-medical frontliners nga nagpositibo sa COVID-19. Bilog nga Western Visayas, ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, pila di ay no? Ay, purti ka kululbaan nga klase sang senaryo. Ang mga medical personnel ate, hindi naman malipod nga kapoy ini sila. Kag way man untat ang ila sining nga pagpanikason, no? Galing sila man lang may diretso nga magpatigayon sila. Samtang sa out of town naman nga mga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City.
Kaso nga murder ginapreparar na sang kapulisan nga igapasaka sa manak nga nagpatay sa iyang stepmother. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon to Monforte sa Dakbanwa sang Sagay, dakop ang 22 anyos nga babae matapos nagmaoy kaginsi papa ang isa ka miyembro sang pulis sang Sagay City PNP. May balita man kita karon sa San Carlos sa Huyabaksyon Stephen Presquito, samtang balita naman sa Central Negros siga balita ni Aksyon Percival Villamor. 24 anyos nga lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa Banwa sang Pontevedra nga may kaso murder. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa palayag ni Senator Gordon, nagapanawagan sang investigasyon sa Senado sang health system sa Pilipinas. May kangtanan sa matapos ang time out nga apilar sang mga doktor. Anay opisyal sang PhilHealth ginbulgar nga ginmandoan siya ni PhilHealth Chief Morales nga tadlungon ang overpriced COVID-19 test kits issue. Maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan mabatian sa dili gid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Gina-acknowledge sa lang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live. Ipadala lang inyo sining mga mensahe kag i-like ang aton sining program. Sa Aksyon Radio Bacolod Facebook Live, mga kaaksyon, gina-acknowledge na namon kamo. Sa mga kaaksyon tadraw via website ang www.aksonradiobacolod.com.ph para makabasa man sa mga balita dang nagluluntad sa sulod sang 24 oras kag sa aton sining YouTube sa mga YouTubers. I-type lang sa YouTube ang Aksyon Radio Bacolod para mabatian ninyo ang aton sining programs bisan diin man kamo nga bahin sang kalibutan. Tanan-tanan nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang ha. Kay mahinang kalaban ho, daligid lang. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang manugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay manamyaw ta diyan na iyo. Sa mga kaaksyon ta kay Ana Hubahibaga, good morning lang. May lang pamati kay Ana Hubahibaga. Kay Inday Jans Pars Tamba. May lang pamati. Thank you so much, good Inday Janice Tamba. No? Dra sa Country Homes. Kay Fritzy Gay Jade Narciso, may lang pamati, no? Kay Kagawad Dimbong Jo Campos, ang Barangay Maaw, and Gian Resisio, may lang pamati Gian Resisio, kay Analisa Lubaton. Good morning, Aksyon Rex, aslang ko kung pwede kami request home quarantine. Ilisay kami diri sa Kabuyaw, Laguna City, puli kami sa Hacienda Pula, Barangay Ilopez, since amon lugar remote ara kami. Gani man. Pero ang process naton pag-abot ninyo diri, dalon gid kamo sa quarantine, tubtob nga hindi kamo ma-clear ang record ninyo. Meaning negative kamo sa anuman sining test, no? Alison Acevedo, Aksyon Rex halos everyday puno dis ang mga tawo gabaligya fighting cock sa tubang sang Gaisano San Sebastian Street. Ay gali ka.
ting pagbaligya sinaway man diferensya pero ang social distancing gid amo gid ang pinaka manami dra kag naka-face mask. Sa mga kasimaryo ta dira, ti normal lang na nga magbaligya kita sang manok pero ang social distancing kag face mask unahon tagid. No? Thank you so much Sir Alison Acevedo. Cherek, may lang nga pag-monitor, Eric Rojo Asyado, dara sa Quezon, Metro, Manila, tamiyaw lang pamilya Asyado, Rojo, Magdato, Kanyada, Mulasi, Gililang, kag Kunanan Family, gapamati subong sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. No? Kay Jocelyn Asivita Olak, may lang nga pagpamati, Kativer, may lang nga pag-monitor, Julius Horvidalia, may lang nga pagpamati, Jols, no? Alexander Pila, Action Rex Monitor kami sa Zone 6, Barangay Handumanan, tamiyaw ko lang pamilya Panso sa Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. Sa kay Manjo Arniho, may lang nga pag-monitor kay Heidi Kanam, may lang nga pagpamati dira sa Purok Himaya, Banga Zeres. Thank you so much, Heidi. Kay Cory Vidaha, may lang nga pagpamati. Jomong Caltorilla, kay Zet Alunan, may lang nga pag-monitor Zet. Kay Jen Hisolgon, may lang nga pag-monitor Jane. No? Sa kay Jovitan Langit, may lang nga pagpamati. Kay Nining Malo, no? Congrats, BBB, kag sa ka-Action Rex. Thank you so much, Ning Malo. Kay Edwin Pinida, Sir Pinida, may lang nga pagpamati. No? Sige, daligid lang mga ka-action ang ibantang mga talamyawon. Karon naman, mga numbalik ang inyo sining palatuntunan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras. Bapertiyo, mga private hospitals grupo ang nagpanukot naman sa PhilHealth mga 3.6 billion pesos nga account sang PhilHealth sa mga uncollectibles bilang balayran sa mga private hospitals, mga kaksyon. Grabe. Importante para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-Detox 500 sang mga senators nato. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sa mga balita gikan sa News Center pod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton yung mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginahingyo sa karon ni Senator Richard Gordon ang Senado nga imbestigahan ang estado sang health system diri sa Pilipinas matapos ang grupo sa mga doktor ang nag-apilar sa nga time out kadungan sang padayon nga nagasaka ang kaso sang coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 diri sa pungsod. Nag-file si Gordon sang Senate Resolution number 483 nga nagapanawagan sa investigasyon isa ka adlaw matapos ang Philippine College of Physicians ang naghingyo sa gobyerno nga magpatuman sa mas istrikto nga quarantine measures agud mapaganhagan ang pagginotok sa nga COVID-19 patients sa mga hospital. Tisuno kay Gordon nga kinahanglan nga i-reassess ang health situation sa Pilipinas kag mag-develop sang bagong estratehiya nga mas makapa-aware sa publiko. Nabaluan umpisa subong nga adlaw Agosto 4 liwat nga ginpaidalom sa modified enhanced community quarantine kun MECQ ang Metro Manila kag kaiping nga mga probinsya. Samtang sa iban nga balita nasyonal, actually, Action Rex ongoing subong ang hearing sang Senado na hanungod sa ginalegar anomalya sa PhilHealth. Tigin Bulgar diri subong niya resigned anti-fraud officer Thorson Montes Kit nga gintinguan siya nga gamito ni PhilHealth Chief Ricardo Morales. Agod tadlungon ang anomalya sa
overpriced nga COVID-19 test kits sa PhilHealth. Sa hearing sa Senado, ginbolgar ni Keith nga ginmanduan siya ni Morales nga istoryahon si Presidential Anti-Corruption Commission Greco Belhica na nungod sa amo nga isyu. Suno kay Keith, wala niya ginatuman ka ginhambalan niya si Morales nga ano na lang ang manginapananaw sa iya ni Belhica kung himuon niya ang mando ni Morales. Si Morales nga isa ka retired nga militar ang nagpanginwala sa akusasyon ni Keith sang lapnagon nga korupsyon sa PhilHealth sa diin nagasuno sa iya. Nagahimo-himo lang sa istorya si Keith matapos gin-reject ang iya aplikasyon para sa suno kay Morales unqualified nga posisyon. Una na action Rex nga si Keith nag-resign bangod sa sunod sa iya lapnagon nga korupsyon sa nga PhilHealth. Ginhangkat sa karon ni Morales si Keith nga magpakita sa nga ebidensya batok sa iya nga mga akusasyon. Sadtong Mayo ginpanawagan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang Department of Health nga i-review ang PhilHealth testing package. Tigin pathag naman sang PhilHealth nga ang COVID-19 test package ang nagpresyo sang 8,150 pesos kada isa bangod sa mataas nga demand kag limitado nga supply sang test kits. Apang sang ulihi, ginpanubo ang presyo sa 4,200 pesos. Samtang ma-update lang ko sa record sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa karon naglambot na sa 18,443,484 ang nagkalamatay diri 697,189 kag ang naka-recover 11,672,917. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest ang cases naton diri 106,330 na, ang nagkalamatay diri 2,104 kag ang naka-recover 65,821. Sa probinsya sang Negros Occidental, 54 ka mga kaso ang nadugang kagapon nga nagresulta na sa 535 cases. Sa Bacolod naman, 18 ang bag-o nga mga kaso na record kahapon nga nagresulta naman sa 286 o kon 286. Sa bugos nga Western Visayas, 129 ka mga bag-o nga kaso na record kagapon nga nagresulta na sa 1,547 cases sa Western Visayas. 788 diri ang aktibo kag 21 ang nagkalamatay o kon 21 matapos may isa nga nadugang kahapon nga napatay bangod sa COVID-19 ako ng virus nga COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabatu, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 11:58 na nga oras. Sa mga ka-aksyon, tadang way pa makachibog paggamatamat na kung may inugchibog sa siningod to. Pero kung way pa, karon dugay-dugay, basi mayara na. Sige, samtang rega-monitor na kamudri sa aton sining pagpangalagad kantuan tanang balita gikan sa Patrol Wea Bakson Eden Aboso. Ini may kang tanan sa Western Visayas naka-record sang 92 ka mga medical frontliners kag 70 ka mga non-medical frontliners nga nagpositibo sa COVID-19 ho. Ambot kung pila na di ang Bacolod kag Negros Occidental sa pila ni 162 ka mga medical frontliners kag non-medical frontliners. Yari ang report ni Action Eden Aboso sa Patrol. Action Eden. Action Rex, naglambot na sa 92 ka mga medical frontliners, 70 naman ka non-medical frontliners ang nagpositibo sa COVID-19 umpisa bulan sang Marso tubtob Agosto 13 kon kahapon nga adlaw. Sunod kay Dr. Renelyn Reyes, nagpamuno sang Public Health Program Development Cluster sang DOH Region 6. Sa 92 Action Rex nga ilang nga na-record, nahibaluan nga 31 diri ang mga doctors, 36 ka nurses, 8 ka medical technologists,
Anom ka midwives, 4 ka radio technologists, 3 ka nursing aides, kag tag-isa naman ka sanitary inspector, kag physical therapist, kag 2 ka unspecified. Samtang Action Rec 70 naman ang nagpositibo sa non-medical frontliners nga ginalakipan sang kapulisan, militar, driver sa ambulansya, auxiliary aid, encoders, kag iban pa nga staff sang hospital. Nahibaluan sa 92 ka medical frontliners, 27 ang gikan sa syudad sang Bacolod, samtang 10 naman Action Rex ang na-record gikan sa Negros Occidental. Pamati naton si Dr. Renelyn Reyes. So we have already 92 medical frontliners that have been confirmed with COVID-19 infection. So ini siya ang cumulative data naton starting March up to yesterday. So a total of 92 cases. Ang breakdown ni naton, we have 31 doctors, 36 nurses, 8 medtechs, 6 midwives, 4 radio technicians, 3 nursing aides, 4 sanitary inspector, physical therapist, 1 each, and we have 2 medical frontliner pero not specified ang nakabutang sa case investigation form. So ang non-medical frontliners naton, we have 70 from March na and up to this point. So wala pa man kami sang active cases diri out of the 70, no? So sa non-medical naton, ini siya made up of different, di siya nga one professions, may mga military, may mga drivers, mga encoders, may mga hospital non-medical staff. Action Rex sa 27 naman gikan sa syudad sa Bacolod, ginahulat-hulat na pa man ang breakdown ipasa sa ato ni Dr. Renelyn Reyes. Sa Bacolod ni mga doctors ni tanan action din or yes, Action Rex. Mga doctors tanan. Kag pulo sa Negros Occidental pero amo pa na Action Rex kay hambal niya kuwaon niya danay ang data. Pero ang non-medical frontliners siya may ara man ta? Wala pa siya Action Rex kapasa man kay ti hambal niya bilog no Western Visayas daan ginapangita niya pa man ang data. Ginuna niya lang ni danay Action Rex kun pila gid bala ka medical frontliners salin sa Bacolod kag Negros. Yes, Action Rex pero sa 92 gin pamangkot man Action Rex kung pila da ang mga active cases nga na record nila kay ti since March man ni Action Rex nga record sang aton nga DOH 6 ang naman sa medical frontliners kag non-medical frontliners nga positibo sa COVID-19. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Action Eden Aboso, kadtuan tang balita sa Bacolod City Government Center, si Action Dale Salazar on standby. Ini may kang tanan sa 95% sa mga nadakpan sang task force disiplina ang wala nagasuksok sang face mask. Traffic enforcers wala pa ma-deputize para magpangdakop sini. No? Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale? Action Rex nagdangat na tanan sa 81 ka mga violators ang nadakpan sang task force sa disiplina. Umpisa nga ini sila ang nag-arangkada na sa itong nagligad nga Agosto 1. Tutob kahapon nga daw Action Rex sang day 1, August 1, may Action Rex sang 30 no, ka mga violators na nadakpan kag kahapon Lunes nga daw. According sa chair sang task force disiplina Vice Mayor Alcide Familiarana, may sang 51 no, ka mga persona ang nadakpan Action Rex nga nag-violate sang minimum health standard diri sa mga syudad sang Bacolod. Umpisa August 1, yara na tanan sa 81 ka mga persona ang na-issuean citation ticket Action Rex nga hambalas ni Vice Mayor Familiaran. Kalabanan diri sa ila ang mga residente man sang syudad sang Bacolod Action Rex. Sa sunod sa Bisa Alcalde, 95% sining 81 ka mga violators nga na-issuean sang citation ticket. Ang violation nila Action Rex wala nagasuksok sang face mask o kon nagasuksok man sang face mask pero hindi insakto Action Rex o kon nabutang sila sining liog no amo na siya ang Balibar City. May araman nga kung kaysa na butang sa dulunggan.
Correct, Action Rex. So, Napakabit lang bala? Makabigi siya Action Rex nga violation para kay familyaran since improper wearing of face mask sa pampubliko nga lugar. Ang dako nga risgo man nga possibility maglapta ang COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Isa ka Action Rex sa gina problema ng task force bangod wala sila sang permanent rabing salakyan nga magpatigayon sang operation nga nagahulam pa sila sa tratapan ni Attorney Polvura no sang Assessor's Office Action Rex nga suno kay Vice State nga supposedly dapat everyday o kon daily ang ila sining operation. Sa pagpakigangot sang Vice Alcalde sa City Treasurer's Office kalabanan naman sa ining mga nadakpan nga 81 ang nakabayad naman sang penalty nga 200 pesos sa City Treasurer's Office kag 300 pesos for non-Bacolod residents. Pila ganitong unang nagkaladakpan to as a record nila da? 30 sang August 1 na magna siya pinakadiwan. Kahapon, Lunes, 51 Action Rex. Mo pagidya kahapon? Nagdangat na siya tanan sang kahapon no mo weekday, Lunes, kang sang Saturday, weekend siya. Ang ibang tiyara, wala sa sulod sang balay, wala man nagaginuha. Ang utang bali Vice Sid nga once nga ka sa pampubliko nga lugar malakpan ka sa task force disiplina, pwede ka gidyadakpon na Action Rex hindi kaya makapamalibad kung mag-resist ka dira. Dako ang posibilidad nga pasakaan ikaw sang kaso. Palayag man sa Vice Alcalde nga wala pa formally na deputize ni Bacolod Mayor Bing Lunardia ang masobra 300 ka mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office nga hatagan man bala sang poder nga mag-issue sang citation ticket Action Rex especially dira sa may downtown area nga may kadamo sa gihapon sa mga nag-violate kag wala naka-inchende no sa ning mga patakaran o gina-implement sa syudad sa Bacolod. Sa Commercial City la sining ginahulata ang formal nga mando since suggestion niya ka task force disiplina. Kadamo gidyag gihapon no di na nila na ano ng mga violators naman gasakay sa jeep, sa motor, sa tricycle na ano na action dahil man? Action Rex ang balibay sa Cebu ka General pero as long as sa pampubliko nga lugar pwede na siya no as long as ka siya do wala man pinilihan Action Rex no kung ano man dirang estado mo dira sa kabuhi as long as nag-violate ikaw sining social distancing kag non-wearing of face mask pwede ikaw sa gyapon Action Rex nga issuean sang citation ticket sa karon mayara sang adom ka police nga nagaupod sa task force disiplina kag at least no 30 ka mga apprehending officers nga naga-issue sang citation ticket karon talang ang bitaw sa karon wala pa ni sila authority Action Rex nga magdakop dira simo or mag-issue sang citation ticket bangod wala pa sila na deputize. Aring dugang statement ni Vice Mayor Alcide Familyaran. Once on Saturday, yesterday, 51. Okay. Tanong common violation, no wearing of face mask or social distancing, di nang mas laban? 95% non-wearing of mask. Oo. Pero kung wala vice properly na nasuksok ang mask, dakpon sila Japon. Kalabanan na muna siya. Unang ginadakop sa liog yara, sa improper wearing of Oo. Tani, if na-deputize the vice ang mga traffic enforcers? Well, as of now, wala pa. Wala pa na sila ma-deputize sa task force. Oo. Task force disiplina, wala pa. So, when possibly vice ma-deploy ining mga traffic enforcers para damo ng mga apprehending officers nato? Well, kung pa lang na, suggestion pa lang na kay Mayor, laptop ng iyan ako. Action Rex na patihan niya si Vice Mayor Alcide Familiar ng chair. Galing kay kung traffic enforcers daw secondary lang na nila siguro nga trabaho kay ang main purpose nila yung pag-areglo sang traffic day especially kung Monday to Saturday vlog ay kadamo sang salakyan diya. Kung may mga chances ng Action Rex nga bati supa dira at traffic enforcers nag-violate, amo na siya ang ginalantaw sang task force discipline Action Rex. Nagulanda sa area mo? Nagbuo wala Action Rex dito. Nagulpi lang doon nag-asra sa ibuda nga sulod kay.
may sound effect nga. Pero anyway, sa tuloy nga mga tinion, ongoing ang virtual meeting ni DSSD Head Bacolod Pasitatero upod sa mga punong barangay para i-finalize action rec since buwas ngedlaw. Mag-aumpisa na ang payout no sang at least 15,049 August 5? August 5 to 9 action recs. So pila siya kadlaw 5, 6, 7, 8, 9 5 days. Bali 5 days. 5 days nga distribution. Initially ang payment centers di among Cebuana Luwilier, ang M Luwilier kagang USSC. Ang USSC action recs related na siya sa Western Union. So amo na gid lamang ang accredited no nga mga payout centers kaya ang bali man pasita not because nga beneficiary ka sang left out, buwas nga adlaw madayon kana. Bali paano na sila magaida ng mga lift out kwanta naman paano na bali may oras. Sino matag-oras na kada alphabetical order man? Ang barangay mo ang maga-text kag maga-pabalo sa mga last out beneficiaries nga alas 8 sa ngagang kinanglan na include ka sa 8 to 9 nga batch no. Kaya ang baliman pero 150 gid lamang ka mga beneficiary ang makomodar sa isa ka payout center sa isa ka daw action rexa. Ang payout center galing ka na po damo man ni damo man action rex diri sa may syudad, damo branches no, especially sa may downtown kag pila man ka mga barangay. Pero may breakdown na ta kada barangay? Ang selection rex wala pa nakapagawa si Ma'am Matero kay hambaliya basta within August 5 to 9 mahatag na ang 12,000 pesos sa mga left out family para ini sa first kag second tranche o kontinog. Kaya sunod siya, ang cost of delay manuri that before action rex ang lang nga may exposure ang mga DSSD kag DSWD workers sa COVID-19 positive. Kaya according sa iya, may pila na ka mga results nga nagwa kag negative man ang result kag may pila pa nga pending. Ang palo sa karon sang DSSD amo nga ang mga DSWD workers sa iban nga lugar or banwa diri sa Negros Occidental nga tapos na distribute sang ila sining mga beneficiaries sang ayuda maga-augment diri sa mga syudad sa Bacolod samtang may black kita ka workers yan ang ga-observe pa sang quarantine action rex nga ginatawaga. So karon ongoing ang meeting ni Ma'am Tero sa mga barangay officials lakip man sa Kapunisan kay magano man mo as ang DSSD nagpangabay man sang assistance sa police action rex para at least ma-implementa ang social distancing. Isa lang din siya panawagan tutob dira sa mga katigulangan. Kaga hindi man gid isa kung gutok to pwede man lang kamo kakwan kay online maning iban nga mga like Cebuana Luwilier, M Luwilier kag USSC damo man sila mga branches kung ikaw beneficiary action rex ang Malimantero ang balya madala ka sa imo sining stop form photocopy sa imo sining valid ID sa na ipakita sa dito action rex sa payout center. Once wala ka na sa payout center ma-fill out ka sa form mo daw naga-claim ka bala sang kwarta kag hulton mo darang numero kung tiuna nga ma-release ang 12,000 pesos. Di paano yung iban nga mga transaksyon sa mga kasubod sining mga pawn shop ni? Normal action rex ang ila sining operation do first come first serve basis ini ang pakadto kung hindi kaya beneficiary action rex may kuluwaon ka to may pakadto separado nga linya para sinin sa imo unlike sa mga beneficiary nga balaanan man na ang may araman sila linya cashier kag matubang sila action rex kay may raman sang DSWD workers nga mag-assist kag mag-bulig sa pag-payout tama to ang Balimantero kung tigulang ka nga last out beneficiary upod dira sang hubin-hubin nga part sang pamilya mo. Kay may mga sulatan pwede man ang ginhulaman mo pod. para init-init mong kwarta natin. Sa wala si Rex, tibas lang taon natin ang day 1 sa implementation sining payout, digital payout para sa mga last out beneficiaries ng syudad sa Bacolod. Update ka dito gikan sa Bacolod City Government sa ang action niyo. Action dahil Salazar una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ari lang ang lipot nga story. Halin sa kay Attorney Cesar Distrito, mga ka-aksyon na atensyon, as per DSSD announcement, mas start na buwas August 5 ang skid sang payout sang aton nga mga lift out nga mga
sa mga payment centers. Atensyon gina, sa way makabaton to sa first kag second tranche, yari na mga kaaksyon. Ang imuon ninyo, number 1, ang payment centers, amo ni siyang Cebuana, Luwilier, ang M. Luwilier, kag ang USSC. No? Ang instruction para sa inyo nga nagahulat-hulat gid sang specific day or time scheduled to claim halin sa inyo nga barangay captains. Meaning pakigangot gid kamo sa mga barangay kapitan ninyo sa inyo tagsa ka mga lugar. Bali may oras ang pagkuha base sa alphabetical orders. Hindi kay pagsilinga, ako to, may kuwang ko to, malakat ko dahil. Coordinate gid kamo sa barangay. Importante na, no? Kay para may baluan ko nano ikaw oras, hindi man siling tanan nga magagilinoto kamo to sa payout centers or payment centers ka budlay nga daan. Importante lang tumanon ta ining ginahimo sa ngaton siling DSSD, no? Kuaon ninyo man ang sa ila ang inyo kopya sang SAP form araman da sa barangay, no? I-check man ninyo kag kuaon ninyo ang kopya sang SAP form ninyo kag amo nang dalon didto sa payout or payment centers. Pag-abot ninyo sa designated nga payout center, mayara sang DSSD or DSWD staff nga mahatag sa inyo sang inyo reference number. Meaning may number pa na. Kung pag-abot ninyo sa payout center, sa tagan kamudra, coordinate kamo sa taga DSSD kag DSWD staff nga ara dra sa area. Kaya mo nang kinanglan ninyo para mag-claim ninyo ang inyo 12,000 pesos. Sa way mga utang, okay gina siya. Pero sa may mga utang, okay mangyapon na. Dala kamo sang original government issued IDs. Kung wala kamo sang original government issued IDs katulad sang tanana, basta government ID na, okay gina siya. Barangay ID kag photocopy sang inyo nga ID with 3 specimen signatures. Amo gid na importante, may yara gid 3 ka mga perma gid ninyo. Photocopy sang inyo ID, no? Importante gid na. Kag dala kamo inyo nga ballpen, ID, kag dapat mag face mask kag mag social distancing. Amo gid na. Amo gid na sang importante gid, no? Mas mayo if may payong kamo dala para init sa init ulan kag ano pada nga mga purpose ninyo, no? So amo nang ginpalimton pagi sa kay Attorney Cesar Distrito nga Facebook page. Thank you so much Attorney sa imo sining nga pagpalayag sini. Amo nang initial nga ginkasugtan sining nga sa meeting with the DSSD Ma'am Pasitero dra sa New Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga aton oras, 12:18 na mga kaaksyon. Kadtuan tanang balita sa Kapitolyo, si Aksyon Marlon Hinubia on standby. Ini may kang tanan sa 17 ka mga PBO employees nga direct contact sang COVID-19 positive patient negatibo sa swab test. Amuning Mayo at least pasalamatan ta sang hugot ini mga kaaksyon. Kag sesyon sa sanggunian panlalawigan balik online subong nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex karon sa hapon magabalik sa ginatawag nga online regular session nga sanggol ang panlalawigan sa Negros Occidental matapos nga record sang isa ka technical assistant sa isaman ka board member nga positibo sa COVID-19. Tikang ini ginamando sa nga provincial government pagi sa kaya Governor Bong Lacson with Vice Governor Jeffrey Ferrer ang maproteksyonan ang ikayong lawas dara sa iban pa nagkalabilin nga naga-duty action Rex. Suro kay Ferrer mayara na sang ginatawag nga contact tracing ang mga naka-close contact sa tong empleyado
Kapitolyo o TA sang board member ang pa idalom naman sa swab testing. Kag hindi lamang mga naka-close contact dira sa Kapitolyo sa ibang pakit mga tao outside the provincial capital. Mayara sang pag-lockdown o kung pag-close temporaryo sa piladara kabahin sang sanggol ang padalawigan ang south wing sang provincial capital pero kinklaro diri Vice Governor Ferrer nga hindi mo silingon nga tarandara nga mga opisina kon departamento para sa may SP ang close kay ang sa talom amo na dang ginatawag nga administrative kag legislative division padang gapon ang ginapatigayon dira nga pag-transaksyon diri lamang sa may governor's office kag dira sa area padulong sa mga cubicle opisina sa nga board members amo nang temporaryo agin pasaratan kay man sa mga adlaw hambal ni Ferrer may disinfection nga gin patigayon. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang babaw lang kay sanitize ta. May gin-swab, ulaton na lang ang ibang tada ng mga empleyado. Ang result nila sa swab test, pagkatapos siguro pila mo lang ka days na ang disinfect tada ang area sa SP. Pagbalik naman, ulaton na lang ang result ay contact tracing makita sang nag-positive dito. So far daw ay makita mo lang to nakalockdown na ato naman yan siguro sa quarantine area at sa matukan. I-close ta, ang dito lang yan sa may kusina na yun, dito sa may SP. So ang first floor, pakadto sa session hall, amo na yan, gina-close na kay gina-disinfect so siguro mga 3 days to 4 days. So ang ako niya decision, may advice man ko sa aton niya SP Secretary na for the meantime, wala pa ang results ang aton kay Teatro, naging swab test, i-close na lang anay. So mga 2 days na o 3 days ang aton na sanitation na. Ang tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, may naman sa pila ka mga empleyado assign sa provincial veterinary nga talatapan agin paitalo man sa swab test matapos nga isa sang ila sa niupod nag-positive man sa COVID-19. Good news ni kay ang 17 ka mga direct contact sang sining COVID positive. 17 ka madaluman ang 5 sa mga ini assign dito sa bahin sang dairy center sa Lagran Hasuran sa Lakaluta. So negatibo taran ang resulta sang ila sining swab test. Suro kay Provincial Veterinarian Dr. Rinante Luzano, ang tanan nga 155 ka mga empleyado sa veterinary office balik naman sa pagtrabaho subong adlaw. Atong mga naka-close contact man lasang una to nag-COVID positive na empleyado man sa Kapitolyo, ang taran-taran nagsunrex to resulta negatibo man to. Negative to ang mga naka-close contact niya nga mga empleyado man sa provincial capital. Amo na rason nga ang umpisa kahapon nagsunrex. Kinauna niya pag ang result sang sining naka-close contact una mangyari positive mo kahapon. Isa report sila sa itong ang result asang naglikat din nga adlaw pa na una ang result ining sa mga adlaw naman niya amo naman yung pagbalik bukas sang taran nga mga talatapan sang provincial veterinary office kay ginpay dalo man nila sa disinfection kay man ang negative result ang ipilan nila sa mga empleyado ang nahibuluan naggawa kahapon sa hapon. Ay ara sandugang nga precautionary measures nga napatigayon ato sa nga provincial government mas ginlugtan pagid nila ang sisa sample in sa mga nagasulod dira empleyado kamano kun hindi scanner kag it kapag check sang pagsoksok sang face mask dapat insakto pag apply sang alcohol dapat hindi lang sa liog. Correct. Pag mas gina-encourage nila action race ganin pag basta kunara kasagwa ang
face mask nakatabon gina sa ilong, di kayang balang o kaisang ilong niya gagwa. O kaysa ang liog lang ginatabunan. Ano man kung mag sigarilyo, pwede na makakas ang hindi ka na sabol nga ibutang na ang face mask pa idalon sa apiting kung liog mo. Oo. Mali mo ba kung pagbalik mo na kung na nasa infected na, kakasungit siya. Kung magpanigarilyo ka, palayo ka, hindi ka magtupad sa ibang tao. Ng plastada. Kag gina-encourage sa provincial government, ang magsulod dira, mas maayo kung nag-face shield. Face shield, oo. Pero hindi magsuksok sang face shield lang, kundi dapat may face mask. May mask gid. Kung face shield, okay, kung face shield, ang dalom sina gagwa mo nagyapon, kag maklo mo man nagyapon. Face shield lang, sunrex, makabig ng wrong violation. No. Kay dapat kung may face shield, may upod sa nga face mask. Pwede ka na masaway, hindi ka maguro, pwede mamultahan, pero pwede ka masaway. Kasi may luluksan mo, ang paghambal mo. Wag man gina-obligar ang tarantaran nga magsulod na sa Kapitolyo nga mag-face shield. Kung gina-encourage lang aksores, ka matidugang na mo pag hugot sang implementation sang protocol. Gamay aragan ang sunod sang dapat butang mo na kung anong purpose mo. Kag pag gwa mo, gina-check ka man no, sang guard on duty kung balay sakto magyapon ang pagsuksok nimo sa imo sa ring face mask. Sa mabalo na, ayaw sa ato sa ring provincial government. Pangkot ko man ulayon, si Vice Governor Ferrer ko tanong naka-agenda sila sa ring online session. Hambal niya, wagi man sang importante. May mga endorsement, may mga agenda nga talakayon nga halin sa naglainad nga banwa kag syudad. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na maro sa Nueva. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang standby anay Aksyon Brian Morden, Aksyon Eden Aboso gikan sa Bacolod City Police Office kag Nokpo. Kag sa mga out of town reporters, tama tagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 na aton oras, 12:28 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dirang rega pahunay-hunay na sa sining ogto, may tisi mga
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, 12:32 na mga kaaksyon. Sige, daligi lang anay, ma-break kita sang makadali ha. Sa mga kaaksyon tadra, please standby. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang mga hatag tanay pila ka mga greetings sa sining mga inoras. May lang pag-monitor kay Belen Salaw dara sa Tangob, no? Good PM lang, no? Kay Oscar Vito, may lang pag-monitor watching kami tanan sa GQP Multi-Venture Incorporated subong sa imo office si ni Inday Joyce Vito. Ayos, thank you so much gid Sir Oscar Vito, no? Kay Set Alunan wala audio si Rex. Amo gina siya, no? Ara na set. Kay Lisa Monte Castro, thank you so much, gid. Why man kuno udyo Jocelyn Liboon Dispoho, may lang pag-monitor kay Jocelyn Song Comedia, may lang pag-pamati kay Alex Fuentes, good PM lang, no? Thank you so much, gid Sir Alex Fuentes. Face shield and face mask gamiton gani man Madam Suset Alunan. Kay Dennis Richard Tiboroma, niyagata halin sa kay Dennis Richard Tiboroma, kay Regent Tan Villalon. Kay Jan Abitong, may lang pag-monitor, sir. Sir Jan, ga-monitor kami dia sa Barangay Estefania, bisan brownout, kaupod ko di mga higher body ko. Ayos, thank you so much, Sir Jan Abitong. And kay Sir Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor, sir. And Ronaldo Galinea Humayaw, may lang pagpamati sa Paraiso Sagay City. Kay Heaven, may lang pag-monitor. Okay, kay Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose dira sa shopping, no? May lang pagpamati Toto Aldrin Limaco kag sa kay Commander-in-Chief ya dira, no? Nori Remetre, may lang pag-monitor dira sa Kabugwason Mansilingan, may lang pagpamati dira, no? Julius James Coltor, mayong udto Action Rex, greet ko lang nato sang SSS Kabangkalan nagatutok gid permi sa inyong programa. Thank you so much, Julius James, no? Lisa Monte Castro, mayong udto, check attendance lang sa Doha, Qatar. Thank you so much, Madam Lisa Castro, no? Dira sa Doha, Qatar. Kay Ray Margicano Haliasgo, may lang pag-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamayaw ilang pamilya Haliasgo, Gicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, Pagsogeron, kag Cabalfin, no? Kay Paring Bipoy, aramans Paring Bipoy. Kay Bibing Dagiya Bautista, dira sa Lizares Avenue, may lang pag-monitor live siya subong, no? Helen West na, may lang pag-pamati kay She Arwin. Good noon lang gali sa kaila ni Merlin, kag Dingdong Bernaldez, kag Sario, kag Mario Garcia, si Koki Halohado, Sabrina Joy Bernaldez. Monitor kami dia. Thank you so much, good si Arwin. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati. Thank you so much, Merly. Kay Judith Calves Pampusa, good PM lang, no? And Ariel Kabatak, may lang pamati man. Maricon Baga Celestre, may lang pagpamati. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you so much, good. And Romulo Hifti Lamago sa Barangay Tangob, may lang pamati. Kay John Francisco sa Manila, good PM lang. Kay GR Mainit Trihon, Anali Oy, may lang pagpamati, no? Kay okay. Tobias Nets, kay Jocelyn Asibita Ulak. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:41. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay!
Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Sa mga kaaksyon tadra, dalang kamo sa sulod sang puluyan, no? Kay nagaulan eh. Luwas nga sumalang ta COVID-19, gaulan pa. Ay, hugid. Sige sa mga kaaksyon na pagropa silong anay, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa ginahulat pa sa mga kapulisan sa Negros Occidental ang guidelines sang agod nga preparahan ng palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga himuon vaccination centers ang police stations. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Sa detalye sa na Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, apisar nga way paginman inasang kasiguraduhan. Pero ginpalayag diri sang Negros Occidental Police Provincial Office nga subong pa lang nagahulat na sila sang guidelines nga maabot sa ilang gikan sa Central Office sang PNP. Kung ano gidapat ang paghimuon sang PNP sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga police station simuon nga vaccination center sa COVID-19 kung available na ang vaccine sa mga sunod nga mga pinulan. Sunod dire kay Police Major Norberto Barniso, amo ni siyang aton sining na interview sining aga nga nagapreparar man sila no sa ila sining paghimuon kag kon kapasidad lang sang kapulisan kabalo silang may ara ini isang pagsulundan gid nga dapat dito ang sundon kag hindi lang gid maghatag anay sang kun ano man nga mga komento angot sini. Sa interview sa iban naton nga mga kapulisan, mga kilala at Action Rex, nagapati sila nga posible mga pulis diri magaguide sa gihapon sa mga frontliners gid mismo sa mga medical expert. Amo magpatigayon sa vaccination agod i-control gihapon ang crowd. Patigayon lang ini sa mga police stations agad hindi na maayawan pa mga tao nga magkadto kundi nga mga centers pangiban kag mas maayo nga may ara sa presensya sang kapulisan. Pero nagapati ni si Berniso nga may ara sang may ara sang mga kapulisan man nga kabalogin man niya mag-handle sa mga hindi lang dako hindi major abing trabahoon kon medical ang paghambalan. Iti may mga pulis nga naka-eskwela man nurse or nangin nurse na pulis gid mismo no kay hindi man operation kundi injection gid lamang ang paghimuon sila vaccination man lang ini so posible nga inaamo ang pinaka-point nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. So guidelines ang ginapaabot nila kag kung maabot kunong guidelines gid man ati ang ini nga trabaho mangin part din sa ilang obligasyon sa pumuluyo. Sa dinti sundo nila ini Action na Rex. Yes, sir. Sa mga sa mga propose niya police station ang so Amo ang palayag ni Barniso angot sini Action Rex. So latulaton ta sila mismo nagaangan-angan man
agod nga tubangon ini nga paribagaw nga trabaho nila kon ini ang matigayon gidman. Amo na balita gikan sa Nokpo Action. Brian Borderiga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Brian Morden. Balita gikan sa Nukpo. Matapos ang balita ni Action na Brian, kadtuantang balita ni Action Eden Abuso sa BCPO. Kapulisan sang Bacolod City Police Office nagapabilin nga COVID-19 free. Duha ka trackers team sang kapulisan para sa contact tracing padayon nga nagabulig sa City Health Office. Yari ang countdown sang report ni Action Eden Abuso. Action Eden. Action Rex, wala sang may na-report nga nagpositibo kon possible COVID-19 patient sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Sino kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sang BCPO, nga sa pihak nga wala sang may sintomas sang amoa virus, preparado ang duha ka isolation room sa sulod sang kampo. Dugang pa, wala man sang may na-report nga nagpositibo nga resulta sang duha ka tracker team sang BCPO nga nagabulig sa contact tracing sang City Health Office. Ang duha ka tracker teams ang ginabugusan sang tagwalo ka personnel nga ginapamunuan ni Police Major Sherlock Gabana Action Rex sang hepe sang Police Station number 2 kag sino kay Pico umpisa sa dong Abril na orient na ang mga personnel nga gindestino kon gin-assign sa tracker teams sa mga dapat nila himuon agud malikawan nga malatnan sang virus. Kag sa karon padayon man ang pagpangamuyo sang kapulisan nga mahilway ang tanan pati ng ila organisasyon sa COVID-19 agud padayon nga makaserbisyo sa publiko. Pamatay naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa subong, ang isolation room namon subongan na nga plastar is duwaya ka isolation rooms for PNP personnel labi na gina-assign sa BCPO nga mangin symptomatic sa COVID-19. Duwa ina diriya sa headquarters. Sa aton diriya sa mga personnel naton sa subong nga wala pa man kita ya may nabaton diriya nga reports or info nga may nangin symptomatic or nangin possible COVID patient. Despite nga may adwa kita ka teams nga naga-join sa City Health sa ginakondak na to nga contact tracing. So again, we are hoping no kay dapat wala tani may magpositive. Kung may isa lang diri, I just don't know what would happen na kahit hindi man pwede mag-lockdown, malaksyon hindi ng police station. Wala kami na gani-observe gani holidays, even weekends. So we are still praying nga tani ma-continuous ini nga wala kita diri sang positive cases nga PNP personnel. Balita gikan sa Bacolod City Police Office Section Ideraboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:51 ng aton oras. Daligid lang sa mga out-of-town reporters naton, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen
Time, las 12:52 na nga tunoras. Kadtuan tanang mga balita out of town, mga kaaksyon, lambadahon tang mga balita niyo. Gikan sa syudad sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40. Ini may kang taran sa dakop ning 22 anyos nga babae ho. Matapos nga nagmaoy kagisipa pa niya kunong isa ka miyembro sang Sagay City PNP. Ay na nung sitwasyon ini. Pamatian tabing report ni Aksyon Tomon 40. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, isa iya ka babae, 22 anyos, ang nagmaoy kagabi pasado alas 10 ang takna sang kagabihon sa tubangan iya sang Balay Kauswagan diri sa siyudad sa Sagay. Ang suspitsado mo si Arlene Gidoso E. Aguirre, 22 anyos, taga Purok, Labiogo, Barangay Poblacion 2. Agosto 3, 2020, pasado alas 10 ang gabi, kag ini Action Rex, ubog sang nakahulubog yang ilinon, kag nagmaoy, kag sang nagabot yang mga kapulisan agod sa pagresponde sini sa iya, mga gintawag ini ang mga kapulisan ng mga gago, kag sinipa pa niya Action Rex ang isa iya kapulis diri sa siyudad sa Sagay, kag bangod sinigin aresto siya, kag subong ari hunong sa custodial facility gindetain para sa nagakaigo iya nga disposisyon. Balita gikan diri siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 40 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa report Aksyon Tamon 40 gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay kadtuan ta ang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib, kasong murder. Ginapreparar na sang kapulisan nga pasaka batok sa manak na nagpatay sa iya sining stepmother. Kabuyong maning klase ka manak no, ginlubong ya patong stepmother ya. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sini, we have Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Roger. Sinapreparar sa karon ang kaso nga murder batok sa sining 40 anyos nga o 46 anyos nga si Angelito Sibuyan nga manak gali ini kay iyay ni nga stepmother ang iya sining ginpuga sadtong tinadigdan nga Sabado sang gabi kag ginlubong sa igad sa suba. Sawa ini sang iya sining amay nga nagtaliwa naman na sa diin iya gin kuga pagi kung ipatay pagi sa pagkuga kagin lubong sa igad sa suba. Ining biktima nga gintilala naman siya kay Angelina Sibuyan. Ang report nga sa subong adlaw ginapaningwaan sa kapulisan nga butang sa affidavit ang iya sining extrajudicial confession pagiman sa presensya sang isa ka abogado. Diyan ginatinguan pa nato no. Sa subong adlaw aton studio sa ginahamban natin kailang nga confession niya kay bisag tuig ako yun na dito sa aton nga barangay official sa aton nga pulis no sa pagresponde dito sa krimen kaso lang hindi na siya maging valid kung hindi mismo sa upot sa council niya dito sa aton sa presidente. So, ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito kag sa subong ang status sini sa Bahinsang PNP Custodial Facility hindi detained kundi nga custody lamang nila bangod nga iniman ang nagapangabay nga hindi siya na ipagbuyan tungod nga na-adlock man siya sa iya sining kabuhi. Action Rex. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Grabe man nga balita to, no? Sige, matapos ang balita sa Cadiz, kadtuanta si Aksyon Percival Villamor. Balita naman sa Pontevedra, 24 anyos nga lalaki nga serbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang Pontevedra bangod may kaso nga murder ini mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Sa Pontevedra Police Station nagkandak sang operation against wanted person. Ang operation ginapamunuan ni Police Captain
Negros Chief of Police sang Pontevedra nag-serve sang warrant of arrest kag dadakpan dire ang isa ka persona nga si Angel Grace Arsenio Villa, 24 anyos, dalaga kag pumuluyo sang casino Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Ang warrant of arrest may case number NR 6335 kag sa kaso nga murder. Ang warrant of arrest ginpanaog ni Honorable Clemen Jason Fernandez, 63 Lacarduta City. Kagini nga warrant of arrest ginpirmahan sadtong July 23, 2020. Karon ini ang pitsado na hunong karon sa custodial facilities sang Pontevedra, PNP. Riktamente kita nga nag-live report dire sa Lacarduta City para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, report sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa Banwasang Pontevedra. Ayos Sige. Ay dito ko nag-aulanda sa inyong area diri sa Bacolod ho. Kabay pang hindi lang ni magdugay. Mauntat maniguro. May lang pag-monitor kay Toto Red Mankind. Ay pertis Toto Red Mankind may lang pagpanyaga dira sa balay ni Toto Reggie Paipon. Ay perti ka panyaga gali ka muda gasigabong ang monitor namon diri. Ramadas Pilikoy. O sige may lang pag ro timo dira no. Thank you so much, Gid. John Mill, may lang pagpamati dira sa Mansilingan, no? Victorina Heights, Barangay Mansilingan. And si Natividad Pagunsan, gamonitor man sa Barangay Estefania, as lang sa about sa left out sa Safsan ong P-out. Salamat, Gid. Nabasa ko na ito kay na. Coordinate na lang sa barangay ninyo dra, parte sa left out, no? Kay inog panagtag na kung sanong skid ninyo dra, kag diin kamo makadto nga payment centers. Okay? Sa barangay na lang kamo coordinate para siguradong sigurado. Kay Gian Resisio, thanks. Salamat man Gian Resisio. Kay sila Alagos, may lang pag-monitor sa Pausto Garments ni Marites. Dining Pausto Garments man. Melchor Baroka, Rombines, Kagawad, may lang pagpamati sa Hinubaan. Kay Ryan Manoho, sa pamilya Manoho, dira sa Dumaraw. Always gid kami nagpamati sa inyo. Sa dining Dumaraw ni sa Kapis, kalayo man ba? Kay Remilio Bermilio, may lang pagpamati dira sa Purok Maninihon. Halin sa kay Remilio sang Big Pantry. Thank you so much, gid Sir Remilio Bermilio. Kay Philip Lorente sa Barangay Minoyan, may lang pagpamati, no? Mayugid magpatag si Dennis Richard Tiburoma. Thank you, Gid. Salamat, Gid. No? Kay Liberty Benitino Baldo, dira sa East Homes, Mansilingan. Kay Kelly Jelly, may lang pagpamati man Kelly Jelly. Kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pagpamati kay tatay ko Elias Dolido. Elias, sang Barangay Paluma, Valladolid. Ayos. Jordan Chaveso, taga Barangay Tangob, nagapamati gid from Bago, Action Rex. Jordan Chavez, no? And Inday Blasa, may lang pagpamati, no? Thank you so much, gid. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka may Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la una, 10 na nga oras. May lang nga pagpamati kay Sir Francis Sebionada Hilwa. May lang nga pag-monitor. Kag-greet siya lang dira sa balay si Toto Mutoy, kag si Nonoy M. Mamalin, kag Inday G. Salamat, gid. Thank you so much, Toto Francis. Christian Roa, dira sa Victorias, may lang nga pagpamati. Sherilyn Oro Javier, good PM lang. Lisel Capada, from Pututan, Iloilo, good PM lang. Kay Lisel Capada. And Albert Gansa sa pamilya Gansa sa Candoni, Pamilya Gansa. Kay Tobias Nets sa Handumanan, ga-monitor lang. Okay, si Rambo Cabredo, may lang nga pag-monitor. Ano siya? Good day lang, Action Rex. Pabalo lang sa province nga bakahan sa Murcia, kulumuron ang mga tinawo nila. Kay hindi mayo ang pagpamalakat may okay. Sige, i-check ta lang na. Ina nga mga aligasyon. Albert Rambo Gabredo kay Lisel Capada, Natividad Pagunsan, may lang nga pag-monitor, Ayos, sige, alang-alang na to sa tiyempo. Diri sa aton sila nga pagpangalagad, mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili gid lamang madugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,